Amo yadto ang iya una nga tiyan nga nag-aisahanon sa kahawan nga nagaanod sing mahipos sa ibabaw sang duta ang hinali nga may nabat iyan siya daw may nagatapik sa kasko sang salakian sa kahawan gamit ang kahoy nga martilyo apang nag-aisahanon gid siya sa sulod nagtulok siya sa bintana nga wala sing nakita nagbutang sang iya dulunggan sa dingding nagpamati siya sing maayo wala gihapon sing paasag nakita. Mo ini imposible gid nga wala sing bisan ano sa kahawan hangin sa pagdala sang tunog ang mga astronaut sa iban nga misyon nagreport nga nakabati sang amo man nga tunog kag sang gintinguhaan nila nga. Kapiyahon ini sa sulod wala sing nagtupong karon ang iban nagahuna-huna nga ini ang salakian sa kahawan nga nagasangkad kag nagakontrata giken sa mga pagbago sang temperatura apang ang iban. Nagapalibog nga may iban pa nga batang sa guwa.